Sa number 5, Mayor Greg Gasataya nagpaathag ang sa plano nga pag-ula sang Victoria sang Basura sa Bacolod. Ginpamatukan sa mga residente sa Barangay Felicia sa Bacolod City kag sang mga environmentalist groups ang plano nga pag-ula sang residual waste sa Victoria City sa sanitary landfill sa Bacolod. Sa Domingo, Hulyo 5, ginpangunahan sang Negros Initiative for Climate and the Environment recognized kag sang sangguniang kabataan sa Barangay Felicia ang isa ka public consultation nga gintambungan sang kapin isa kagatos ka mga residente. Isa sa mga gintalakay sa mga consultation ang reklamo sa pila ka mga residente nga nagabaho ng landfill kag delikado sa ila nga ikaayong lawas. Apesar sini, naaprubahan na sa Solid Waste Management Board ang request sa Victoria City kag talakay na ini sa sangguniang panlungsod Committee on Laws, Ordinances, and Good Government. Ginsiling ni Councilor Al Espino, chairman sa mga komitiba, nga dako man ang mabulig sang pag-ula sang basura sa Victoria sa landfill agud mapatuman na ang waste to energy sa Bacolod. Sunod sa iya, yara lang sa 600 tons per day ang basura nga ginaproduce sa Bacolod, apang 1,500 to 2,000 tons per day ang requirement antes mapatukod ang WTP plant. Sarang man nga ma-accommodate sang landfill ang basura gikan sa Victorias. Ginaduso man sang konsehal nga kinahanglan magbayad ang Victoria sang tipping fee sa Bacolod agud ma-compensate man ang pag-accommodate sang syudad sa ila basura. Natala na sini nga semana nga talakayon sang komitiba kag sang Solid Waste Management Board ang Memorandum of Agreement sang Victorias kag Bacolod. Matapos sini, yara na sa sangguniang panlungsod ang desisyon kung tugutan ini o kung hindi. Apang ginsiling naman ni Bacolod Mayor Greg Gasataya sa flag ceremony kay isang aga nga wala kahilabtanan sa WTE project ang pag-ula sa basura sa Victorias sa Bacolod. Sunod sa iya, bulig lamang sa syudad para sa Victorias nga sa karon nagapaobra pa lang sang ilang kaugalingon nga sanitary landfill kag nagapangayo sang bulig sa lokal nga panguluhan sang Bacolod. Isa lamang ka truck sang residual waste ang kada bulan sa sulod sang 12 ka bulan ang ika-accommodate sa Bacolod gikan sa Victorias suno sa alkalde. Pinaka-importante niya po ano ang welfare sa syudad sa Bacolod. So, because of this, in-forward na siya sa Gunian, then we will respect whatever the decision of the City Council. Tatapusan nga punto, this is not about the waste to energy, okay? Kaya agagwa ang istorya niya, ginbato na ni Greg kay parte ng waste to energy. Ang ila request ng Victoria is only for 12 months. Report lang sa social media, and all the comments are unfair. As a matter of fact, it's even uneducated. Ang mga nagagambal sila, hindi basurahan ng Bacolod, hindi ko kaintindi. So, I hope that our constituents will be guided accordingly and the technical aspect should prevail. Not emotional, not kay tungod nga nagbaton ta sang residual waste. I don't know if they understand the terminologies that are involved, especially the use of the terminology residual waste. No? So, amo na yung ilang i-answer, hindi ang imuon mo basurahan ng Bacolod.